Level up patrol na! Level up patrol na! Mga Spanish lantern lights ang ginpang-install na sa pila ka mga lugar sa distrito sa Mandurriao. Love is in the air sa Iloilo City. Ini ang mabatyagan sa tion manglabay sa mga taytay kag Iloilo River Esplanade. Inabangod indi lang mga maduagon nga LED lights ang makitaan diri. Sang damlag lang nagsugod na sa pagpangbutang sang solar lamps kag Spanish lantern lights ang Iloilo City Engineers Office sa siningang mga lugar. 96 ka mga Spanish lantern lights ang ginpang-install sa Benigno S. Aquino Avenue sa Mandurriao kag Benigno Aquino Bridge. Hindi taman manigar matago sa aton nga ang diversion nagakaguba na ang mga Spanish lantern dira. So ga concern gid si Mayor nga balaan mo ang focus subong ni Mayor nga mapatahom gid ang Iloilo City mo. So hindi sa gusto nga makita na da nga doamosin ang sitwasyon kagang iba na ponder na nagsugo gina saya sa amon sa kay Engineer Pedregosa nga kayuhon gid. Sa mga nagalabay o kung jogging ilabi na sa Esplanade, may pangabay si Herasmia. Amin sahi talang sa aton pumuluyo ang naga-jogging dira or nagalabay dira sa aton bike lane kay namtang ina sa bike lane tama na yon nga sa dira kung may makita man kamo nga guba pwede nyo man na nga i-report sa amon kaga message ko man sa ila nga kabay pa nga hindi talang siya paghalitan or i-vandalize kay kung nagasiga ina siya kung gabi manami gid lang taon. Isa ini sa mga prioridad nga programa ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Magluwas nga atraksyon, gimbutang ini para sa seguridad sa mga nagalabay sa lugar. Ginpakayotan na no ang mga suga nga ara na dira. Ang mga taytay ta ginpamutangan sang mga suga. Tapos ang bilog gina nga stretch sang diversion road gina-pa-ubran ko na estimate kay repair naton ina tanan. Apila naman sang alkalde sa publiko. Ga-request gid ko tani sa tanan nga ang ini nga mga ginapamutang diri sa aton para gini sa aton kag tani kun updan man ninyo ang syudad sa pag-amlig sini mas madugay pa ini nga mga beautiful things like the lanterns, the lamps nga ara dira, the lights nga ara dira sa diversion. May kapin 1,333 ka mga Spanish lantern lights ang pagkakaayuhon sang Iloilo City Engineers Office. Samtang magluwas sa mga Spanish lantern lights, may 48 pa ka mga poste sa Esplanade ang ginpasigaman. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Syudad sang Iloilo, bukas nga mangin-host sa Miss Universe Philippines 2021. Excited na ang mga pageant fanatics sa syudad sang Iloilo sang mahibaluan nga nakabaton sang proposal si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga mangin-host ang syudad sang Miss Universe Philippines 2021. Bugal gid sang syudad kag makilala gid ang syudad sang Iloilo kung ano ang katahom sang syudad sang Iloilo. Samtang isa man ka avid fan kag pageant enthusiast si Andrew Porras. Siya ang nalipay gid sa sininga balita. As a pageant enthusiast, I'm very happy to know that the Miss Universe Philippines organization have seen the potential in our city to host their next pageant. And I think this is the right era for national pageants to showcase not only the girls, but also the cities and the provinces they're coming from. And I'm very excited to let the whole Philippines see how beautiful our city is and how pageant loving and crazy the Ilongas are and how big our fan base here in Iloilo is.
Sadto pa man bukas ang alkalde sa proposal. Nagapati siya, maayo ini nga tikang sa liwat kapag bukas ang turismo kang negosyo sa syudad. Apang antes ini matigayon, may pila ka mga konsiderasyon nga luyag tunan sang alkalde. Ginahulat na pa, no? Because while we are open to hosting, ang problema lang sa gastos, no? Because we do not want to spend funds of the city nga kadako gid. Ang aton, we are open to hosting as long as ang aton nga gastuhon siguro ang mga jutay na nga kaon, ang mga salakyan, ang mga venue, ang mga tao nga mabulig sa ila. Amo na we welcome the support nga gin-offer sang Marriott kag sang Richmond. And then sang ICC pagin ga-offer sila nga mabulig sila. Tanon ta pagin sa iba, no. Nakaistorya naman ko kay Gov. Okay man si Gov mabulig in whatever way. Isa ang Iloilo Convention Center sa ginapananaw nga posible venue sang Miss Universe Philippines 2021. Diri malapit man ang Iloilo River Esplanade kag iban pa nga mga ginapabugal nga mga landmarks sang Iloilo City. Kung kinanlan nga ara sa ICC, may support man tahalin sa ICC ang gusto sang aton nga mga grupo dire nga i-showcase ta ang mga matahom sa aton di, ang mga esplanada, ang mga murals ta diri, ang mga iban pa. Nagapati ang alkalde, dako ang mabulig para sa syudad kung diri hiwaton ang Miss Universe Philippines 2021. Kadako, no, because ang tanan subong nagatulod gid sang ilang lugar. And kung ma-promote naton ang Iloilo during this pandemic, ang Iloilo will be top of mind to investors, to travelers, for tourism, for investment. Parang kung matapos ng pandemic, ang tanan nga tao gusto nga magkanto diri. Nahibaluan nga isa ka Ilongga ang tiglawas sang Pilipinas para sa Miss Universe 2020 nga si Rabia Mateo. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.